more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. This is 100.5. 100.5. 100.5. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. Alagad 100.5 FM. Radyo Hinuban. Abyan may nga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton programa ginapatuhoy naton sa mga kabyanan kag suki nga nagapamati sa aton programa dira sa Hinubaan, Negros Occidental, sa Kaliling Kawayan, sa Gilungan Kawayan, Daan Banwa, Kabangkalan City, Tapi, Kabangkalan City, Bantayan B, Kabangkalan City, Kamingawan, Kabangkalan City, kag bisan pa dira sa Mulubulu, Kawayan, initanan dira sa Negros Occidental. Nagapasalamat kita nga pinaagi sa Facebook kag sa husto legal nga paagi aton mapalapnag, mapasundayag ang pulong sa Ginoo, pulong sa kamatuoran nga nagahatag sa tao sa matudtuod nga kahilwayan. Kahilwayan gikan sa sala, kahilwayan gikan sa paglimbong o sa paginto sa binutig kag mga pagpatuk-patok sa aton kaaway nga si Satanas. Kag bisan pa sa aton makasasalak nga kinaiya. Ini nga minsay abyan, maayo ini sa mga may edad na, sa mga tigulang na, sa mga retirees, kaangay nakon. Ano gidayhan ang maayong paglaragway sang kabuhi sang mga tigulang na nga mga Kristohanon, sang mga matarong dira sa panimalay sang Dios. Ang Psalm 92 verses 12 through verse 15 ari diri ang pag-describe sang manugsalmo sang matarong bisan tigulang na nga tao. Siling diri sa balaan kasulatan sa bersikulo 12 Salmo 92, Ilonggo version. Ang matarong magalambo kaangay sang palma. Magatubo siya kaangay sang sidro sa Libano. Ginatanom sila sa balay sang Ginoo. Magalambo sila sa mga luwang sang aton Diyos. Magapamunga pa sila sa katigulangon. Mapuno sila sang tuga kagalabas. Sa pagpakita nga ang Ginoo matarong, siya akon igang, kagwala sing pagkadi matarong sa iya. Diyos nga balaan amon ginatugyan ini nga bahin sang balaan kasulatan karon nga aga, karon nga adlaw, kag para sa iban nga nagatan-aw sa gwa sang amon pungsod, maayo nga gabi sa ila kag maayo nga udto o kon sa diin man nila ini makita pinaagi sa Facebook. Kabay nga makasugata
kag makapuno sang espirituhanon nga kinanglanon sang tagsa-tagsa katumulo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. The flourishing life of the righteous, ang malambuon nga kabuhi sang matarong. Sa Psalm 92 verse 12, ari makita naton diri ang paglaragway sang kabuhi sang matarong. Ang picture sang kabuhi sang matarong pinaagi sa sining duha ka mga tanom. Ang una, ang palma. Ikaduha, ang sidro. Siling diri sa bersikulo 12, ang matarong magalambo kaangay sang palma. That means, bisan ikaw tigulang na, nga Kristohanon, still you can be ever flourishing and successful in your endeavors. Ano ang mga endeavors? Ang mahimo sa mga Kristohanon, bisan sila tigulang na, ang ila pagpangamuyo, ang ila pagpakigbahin sa buluhaton sang Dios, ang ila mga pag-encourage sa mga alagad sa Ginoo. Excuse me. Kag bisan pa kung sa diin gani sila makapakigbahin o magaintra, ang buluhaton nagamalambuon. Ikaduha, ang matarong pareho sa diri sang isa ka kahoy nga sidro sa Libanon. Malig-on. Hindi bala nga pagabukbukon, kundi nga sa gihapon siya nagatubo, malig-on, strong and steadfast. Amo na ang pictures sa matarong. Number 2, ining matarong akong gintanaw diri sa bersikulo 13, he is possessed by God. Nga siya possessed by God kay ginatanom sila sa balay sa Ginoo, magalambo sila sa mga luwang sang aton Dios. Kung magsiling gani kita nga ang isa ka tanom o kung kahoy, wild tree, wild plant, wild bush, wild flowers, wala na sang may nagtanom. Busa, wala sang nagapanag-iya sa sining specific nga bush, kahoy man na, o kung ano nga klase sang tanom, mga orchids, kay wild man, wala gintanom. Kung magsilingan ni kita, gintanom, may nagpanag-iya. May katuyuan nga ang dira niya nga lugar o bahin sang luti o kung sang duta, ginatanom. Now, ining matarong ginapanag-iyahan siya sang Dios. Kay siya gintanom, ginbutanggid sang Ginoo sa sina nga lugar. He is possessed by God. Because the righteous is planted. Those that be planted in the house of the Lord, added to gid sa balay sa Ginoo. Kung sa aton pa ginbutang sa Ginoo, ang mga matarong, ang mga Kristohanon, ang mga tumuluo karon sa lugar nga sila maggamit sa Dios. So bisan sa aton nga katigulangon, let us bloom. Let us grow. Let us get involved in the ministries that the Lord has allowed us to join. Ang masubukay sa nagtigulang na, nahimo pa na sa lawayon. Sa ilang nga kabuhi, sa buluhaton sang Dios, sila ang kabangdanan nga ma-divide ang simbahan tungod kay nagpabugal sila sa ilang mga eksperyensya kag sa ilang mga partisipasyon sa buluhaton sang Dios sang sila mga 30 anyos pa. So, ang matarong ginapanag-iyahan sa Ginoo, he is possessed by God Himself. Number 3, may mga pictures, may pagpamatod nga siya ginpanag-iyahan. Number 3, siya productive. Magamalambuon kag siya mabinungahon. Suno sa sini nga bahin sa balaan kasulatan, in the courts of our God shall flourish kining mga matarong.
dira sa mga lugar ini nga trabaho sa Ginoo ginapamatud-an diri sa sini nga bahin sa Balaan Kasulatan nga bisan sa ilang katigulangon sa verse 14 magapamunga pa sila sa katigulangon mapuno sila sa mga duga sang kalabas. They shall still bring forth fruit in old age. O nagapamunga sila sa mga converts, nagapamunga sila sa Kristohanon nga pamatasan, nagapamunga sila sa mga proyekto para sa kalambuan, sa kayuhan sang Ginoo. Silinggani diri, they shall be fat. Aton makita nga ining mga alagad sa Ginoo, mga matarong nga mga Kristohanon, ini sila pahayag sang healthy spiritual or Christian lives. May isa nga nagsiling nga inang pulong nga fat, kuan man na, mga damo kolesterol. Pero may isa nga naghimo sini subong nga acrostic ang fat silinya mga tao ina nga F faithful. Mga tao ina nga mga available. Ika-tatlo mga tao ina nga mga teachable sa buluhaton sa Ginoo. And they are flourishing. Mapuno sila sang duga kag kalabas. Amo ini ang mga patarong ng mga tao. And then sa katapusan, ang katuyuan nga gin tawag, gin papabilin pa sila sa Ginoo sa sining kalibutan. Wala pa sila kuhaa, wala pa sila mapatay. Kaya mo ini, sa verse 15, sa pagpakita ng Ginoo matarong, siya akon igang, kag wala sing pagka di matarong sa iya. Ang purpose sining mga matarong nga buhi pa sila, bisan sila mga retired na, wala pa sila mapatay. No? Abyan mo ni. So that the righteous will show and tell the world that God is perfect. That the Lord is upright. Ang Diyos matarong, hingpit, perfecto siya. And there is no unrighteousness in Him. Sa katapusan, nga bahin sang versikulo 15. Ikadua, that God is perfect. And then that God is protective. He is my rock. He is my rock. Siya ang akong igang. Ini bala ang mga soldado ni Haring David. Kung sila mag-intra sa gera, ginatanaw nilang ila palibot. Ang gera, maayo gid kon sa lugar nga may mga bato nga dalagko. May mga igang nga dalagko. Nga kung ang bangkaw magalupad o kung ang mga pana magalupad, sila panago sa idalom sang dagko nga mga igang. Agod nga hindi sila maigo. Way labot nga may mga shield sila. May ara dalagko nga mga igang nga protect sa ila. So ang Dios amo ang igang sang manugsalmo diri. This shows that God indeed is protective, kay siya ang igang nga maligon. Amoy na ang kamangdanan abyan nga ang bisan nga ikaw may riuma na, may mga gout na, nataas ang imo nga blood pressure, damo ikaw kalamay, taas ang imo sugar content sa imo nga dugo, wala pa kinkuha ikaw sa Ginoo, kay iya pa ka maggamit. Agod nga mapakilala nimo sa mga kabataan, sa imo mga apo,
nanungod sang kaputli kag kamatarong sining Dios nga imo ginalagad kag ginigugma. Agud nga makilala sa mga tao nga ang Dios through the years amo ang nagproteher, nagprotect, nagbantay, palig-on sa imong espirituhanon nga kabuhi. Nga ang Dios siya imo provider, subong nga siya imo maayo nga manugbantay. Busa, bisan kita mga tigulang na, ang Psalm 92 verses 12 through 15 nagahatag diri sa aton sang husto nga paglaragway. We are pictured as like the palm tree, ever flourishing and successful in our endeavors. We are pictured like the cedars of Lebanon. We are growing and steadfast. Kita ginapanagiyan gid sa pagkamatuod sa Ginoo kay kita gintanom niya sa lugar sa diin kita karon naga-istar, naga-reside. Kita mangin productive, mabinungahon in the courts of our God. Even in old age, we shall be healthy spiritually. We are faithful, available, and teachable. We are ever flourishing. Ang purpose nga wala pa kita ginkuha sa Ginoo sa sining kalibutan, agod nga kita makapakilala sa mga tao nga ang Dios matarong, perfect siya nga Dios. He is upright. There is no unrighteousness in Him. Ang iya paagi, ang iya tuyo para sa aton matarong kagbalaan. That our God is not only perfect, but He is also protective of us. He is my rock. Siya ang aton bato. Kabay pa kung tani abyan, kaangay na kon nga retiree, tigulang na, hamtong na, sa gihapon, kita magapadayon nga malambuon sa aton espirituhanon nga pagpangabuhi kag sa atong mga endeavors. Hindi kita magdala sa mga problema o kon palaligban sa atong nga mga kaiglesianan, kabisan pa sa aton panimalay. Aton hangpon nga siguro basi nagauliano na kita kag ang aton mga anak, ang aton mga apo nagakadlaw o kon nagapangakig tungod kay kita hindi makadumdum sa aton mga ginhambal nga aton mga ginsaan. Pero padayon ikaw abyan sa pagpangamuyo. Agod nga kun amo na lang na ang imo mahimo, siling sang balaan kasulatan, you are ever flourishing even in your old age. Kabay pa ini nga minsay abyan nakapalig-on sa imo subong nga isa na kahamtong o kuntigulang dira sa inyo panimalay kag sa inyo nga iglesia. Ang Dios magapakamaayo sa aton tanan. No greater love is known, no greater love is Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang inyong sang hinubay. Way nailain pa. Lami, aoy.
100.5. 100.5. 100.5. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Humbain. Raindrops falling on a rooftop. Ooh, baby, tell me why you have to go. 'Cause this pain I'm feeling won't go.